Presidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capitol kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa siling adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-29 na nga petsa sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Lapit na gidlang bulan sang April kagyara na kita sa ngangaan sang Kwaresma mga kaaksyon, no? Pila na lang ka simana, Kwaresma na. Kag tigilinit na gidman subong, paghalong lang sa mga kaaksyon tambot sa Bureau of Fire Protection naton kung pilang na record nila nga sunog sa bulan sang Marso sa tion sang Fire Prevention Month. Ato ni baloon na bikaron sa ato sa nga patrol kung mayara sang record o malabot naton ang Bureau of Fire Protection mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa siling nga udto ka chibog na ka panyaga na kabayontang nga oks lang kamo sa siling mga inurasa kabayontang nga yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan kag tikunara kamo sa inyo ginatrabahuan dugay-dugay manyaga na kita tig iregma na mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental, no? Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kalakip man sa mga kabaranggayan naton diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kalakip man sa Oriental side. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Guimaras Blaho, sa isla sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon kag kalakip man sa atos ring mga kaaksyon dra sa probinsya sang Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa atos ring pagwaragwag mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon lang dugay-dugay pang pabatita ang mga balita nga natipon sa ato sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na ko ang inyo si kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Canto. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining
mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay si aksyon na Marlon Hinovia aton hibaloon direkta sa Dakbanwa sang sila ini may kang tanan sa unang Human Milk Bank sa Negros Island ginbuksan na sa hospital sa Dakbanwa sang sila ay subong nga aga. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Dale Salazar duha na lamang ka Bacolod Malls ang ipabilin nga mega vaccination center umpisa Abril 1 tuig 2022. Posible ba si kon SM kag Ayala ining duha ka mga mall mangindepende pa na. Depende karon dugay-dugay aton hibaloon sa report ni Aksyon Dale Salazar. Kalakip man ang balita sa Bacolod City Police Office, siga balita ni Aksyon Eden Abuso, ang birthday girl. Wow, happy birthday Aksyon Eden Abuso. Isa ka kandidato sa Bacolod, nagpangabay sang security detail sa Bacolod City Police Office. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni aksyon na Brian Morden sunod-sunod nga encounter sa syudad sang Himamaylan ginaimbestigahan kung may angot sa election. Pero daw may stand man ang NPA nga daw hindi man kuno matuod tong ginpagwasang tropa sang militar. Karon dugay-dugay pag may time basahon ta ini ang statement sang New People's Army mga kaaksyon. Sa balita naman sa patroliga, balita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa 100% nga seating capacity sa mga sakayan pandagat posible malambot sang fast craft operators sa Bacolod. Birthday gali ni Kapitan Chad Feria subong sang Barangay Robles sang Uma Ilunggo. Happy birthday Kapitan Chad. Ika pila mo Kap Chad subong nga adlaw ika 19 ay birthday. Happy birthday sa liwata kay Kapitan Chad Feria sang Barangay Robles ang pagpanamyaw halin diri sa amon kag sa mga taga Barangay Robles. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gutib mga kaaksyon tricycle driver na dakpan sa bypass operation gilayon nga ginpasakaan sang kaso. Sa balita naman sa Banwa sang Calatrava o sa 1st District mga kaaksyon 79th Infantry Battalion sang Philippine Army may namonitor nga nagapangulikta sang revolutionary taxes sa mga lugar mga kaaksyon. Umpisa na ba? Ay 52 siya, 25 konsulion na 52 pero do kalamaron pa no? Kay Kap Chad, ay birthday 52, happy birthday sa liwata. Thank you gid Kap Chad Feria. Kag happy birthday. Alin sa kay kagawad jo Fred sa Panta, ang pangpanamyaw man, no? Kag sa balita nasyonal panibagong big time oil price hike epektibo na subong nga adlaw. Kada komisyon ng eleksyon o kung Comelec nagpabutyag kabalaka sa posible pagpabilin sa listahan sa mga botante nga mga nagtaliwan na. Kung sa bagay, doon na naman ang problema. Kaga 100% nga passenger capacity sa mga sakayan pandagat ipatuman na. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buti. Mga detalye sa aton sunigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, ipadala lang ninyo sa inyo mga mensahe
sa aton sini nga pangalagad kag i-share, i-likes lang aton sini nga program kay tirahon ta ina dugay mga ka-aksyon. Sige, i-like lang kag i-share tapos ang inyo sini nga mga mensahe kay tirahon ta ina dugay. Ay puwerte. Sige, yari na ang resulta ho sa unang nga draw sang Small Town Lottery o Conestiel sa sining adlaw sang Martes sa pizza 29 tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 15, liwat 1 and 15. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaksonta sa 11 ka mga nag-share kay Rochelle Folencio Susana, Ray Flores Baryoga, kag Carl Kenneth Canyete, no? Kag sa 8 pa ka mga nag-share sa aton sininga program. Kay Ma'am Focoda Eleonor ho, may lang pagpamati Ma'am Focoda Eleonor. And Kagawa Dimbong Jocampo, Evelyn Nipomusino, Rolly Carale, Myla Pilor Primavera, may lang pagpamati Kanha Pilar, Joliet Sumagaysay Binignos. Salamat kidinday Joliet Sumagaysay Binignos. Kamusta si Joliet Subong? Rochelle Evangelista, Bibi Gregorio Yolo, no? Salamat gid Bibi Gregorio Yolo and Fernando Incarnado, Jeffrey Rodriguez, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Mary Jane Dolindo Ocheda, Diding Alojamento, Lady Jail Encarnacion, Rofina Era Gabino, and Jose Arson Lapinig Junio, no? May lang pagpamati and daligid lang, no? Ang iban sini kay Roel Montaño Vicente. Salamat gid Roel Montaño Vicente. And Arts Holiesa Alejandrino. Salamat gid Arts Holiesa Alejandrino. Tomas Bronyola. And Rolly Carale, Evelyn Pumusino, salamat gid. And Jinsky Mayag, Ginny Onday, Martin Aliling, salamat gid. Thank you gid. Okay, kay Ray Flores Baryoga, ga-monitor sa Pandanon DSB. Ayos. Vanessa Mayo, present na si Vanessa, no? Salamat gid Vane. Barky Tribe, Dan Shearing Rex, from Kimpo Yolo, Ardong Yolo, and Anthony Villanueva. Salamat gid sir. Jeffrey Rodriguez, happy birthday. Aksyon de Naboso. Ayos, salamat gid sir Jeffrey Rodriguez. And kay Kanha Pilar, happy birthday kay Kapitan Chad. Inatamyaw ko danay, sinanay Jutay Angeles, kag mga bata ko, Colin, Kenneth, Kindrek, kag pamilya Angeles, Tabao, Suarez, Waringone, Kanha, monitora sa Barangay Robles, La Castellana. Thank you, gid Kanha Pilar. And Ma'am Focoda Leonor, salamat gid ma'am. Ayos. Okay. Roslyn Bison sa may Calatrava. Olpenda family sa may Katuray si Palay. Shout out lang si Madam Virginia San Antonio Olpenda. And daligid lang Restituto, no? No corruption, no to Marcos Duterte dynasty, no to cronyism. Restituto, Juliet Sumagaysay, salamat gid day Juliet. And Bibi Gregorio Yolo from DSB Poblacion. Ayos. Thank you gid sa 75 stars, Miguel Wancho. Salamat gid sir, Miguel Wancho sa 75 stars. Ayos, Sinaida Shibata, no? Sinaida Shibata. Correct ni Sinaida. Elvira Hilonggo from Charito Heights, Granada. Okay, diding alojamento. Maricel, may lang pagpamati sa Hacienda Conchita kay Telma Pihida, Grace Sibunga, Eden Pagsogiron, Emily Pideroso.
Salamat gid Maricel, no? Ayos, may ari pa. Hil Javier, salamat gid. Thank you gid. Okay, sige, salamat gid Inday Julieta. Thank you. Rolly Carale, no? Thank you gid sa panyaga, Rolly. Tomas Brunyola, salamat gid. Ayos. Sige, Christy, Miguel Wanso, convert to cash kag akon Ay, buyong gid si Christy Sige, pag yumyuhom lang kamo, mati lang kamo danay Matag tatugay-dugay sa mga balita. Sige, daligid lang mga kaakson. Standby yan ay. Matag tapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na ang aton oras, las 12:04 na. Mga kaaksyon, tigirigma na no? Tigpalanyaga na. Luyag mo ba lang nga mangin kabahin sang coverage team sa Aksyon no Radyo Bacolod sa 2022 national and local elections sa Mayo 9, mga kaaksyon, no? May 9. Ang Aksyon no Radyo Bacolod nagapangita sang data gatherers for Bacolod, mga kaaksyon for Bacolod data gatherers and reporters for Bacolod, Hinigaran, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tubuso, Victorias, kag Candone, mga kaaksyon liwata for data gatherers for Bacolod, no? Pwede na kamo kapadala sa application ninyo. Sige na bato namon sang mga application ninyo through email, karon din nyo ipadala, no? Pwede man kamo ka mangin reporter
Kung reporter kamo for La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tubuso, Victorias, and Candoni. Pwede gid, no? Actually, may briefing managyapon. May araman nagyapon pagtililipon before isaliada kamo, no? Ipadala lang ang inyo sini nga mga resume lihog. Mas early, mas manami. Kung way man lang kamo commitment sa palabuton nga May 9, mas mayo magpasakop kamo diri sa Aksyon Radyo Bacolod 2022 National and Local Elections, no? Coverage team. Ipadala lang through email ang inyo sini nga application dira sa Aksyon Radyo Bacolod News. One word na tanan na Aksyon Radyo Bacolod News. Why na interval or gap, why na talalabid na tanan Aksyon Radyo Bacolod News at gmail.com mga kaaksyon, no? Or ipadala diri ang inyo sini nga mga biodata o resume sa Aksyon Radyo Bacolod. Ari kami sa Penthouse Rose Building, Corner Burgos, Locsin sa Barangay 9 at tubang sang emergency room sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ipadala na gilayon na para ma-check naton para ma-plaster na naton ang inyo sini nga mga applications. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Uy, sa mga kaaksyon tagaliho ang Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated nagkinanglan sang latero, driver, truck mechanic, no? Pwede gid kamo ka-apply dira sa number 45 Tandang Sora Street, Barangay Tangob, Bacolod City, mga kaaksyon, no? Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated. Kinanglan sila latero, driver, truck mechanic. Apply lang sa Robin Hood Commercial Office. Dala lang sa biodata and 1 by 1 or isa kabilog na 2 by 2 present pictures. Bilang bag-o ninyong picture dira 2 by 2. Isa kabilog, i-apid ninyo sa inyo biodata. Apply lang sa Robin Hood Commercial Office dira sa Tandang Sora Street, Barangay Tangob, Bacolod City for latero, driver, and truck mechanic. Apply na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Eden Abuso, standby sa birthday girl. Sa balita sa patrola. Life extension na coffee mix sanay kita. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon. Abuso 100% nga sitting capacity sa mga sakayan pandagat. Imposible pa nga malambot sang fast craft operators sa Bacolod. Suno sa MBCCI, yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Happy birthday, Aksyon Eden! Aksyon Eden? Thank you so much, Ba? Action Rex. Stay like it Ara, karon dugay-dugay Karon dugay-dugay, arin na dugay, preparar mo na. Wala pa ko ito ganin nila. But anyway, Action Rex, pahayag ni Wisam Operator Frank Carbon nga sa pihak ginpahanugutan na sang Philippine Ports Authority ang 100% nga sitting capacity sa mga sakayan pandagat sa mga lugar nga napaidalom sa COVID-19 Alert Level 1. Imposible pa ini malambot nga kapasidad sang fast craft. Bangod, yutay sa gihapon ang mga nagabiyahe, especially diri sa Panay, Bacolod. Jutay pagali?
Hambal niya, ti, wala lamang kami nakabatsyag yapon kung pasugta na nilang 100%. Kaya ti, ang sa ila, 70% pa lang yapon action rate. Galing Kaya wala kay pa sila tuod man kay ang mga kung pa-north ka, may roll-on, roll-offan nga kadamo na sa nagabiyahe man. Di so kay Carbon, duha lang sige hapon ka round trip ang ginapatigayon sang duha man ka fast crop operators kay isa dang iaabi kagyara pa lang sa 70% tong nagabiyahe. Dugang pa pila sa mga rason nga ila nakita among tungod gyapon sa pandemya, of course number 1 gina-action rex. Kay ang iban wala pa na bakunahan. Hindi ka man kabiyahe kung hindi ka bakunado, kung makabiyahe ka gidman, Sana. mahahatag ka RT-PCR swab test result. Sinora ba lang namian ang magsige ka pa-swab test. Ikaduha, ang epekto sang pagsaka sang presyo sang gatong. Kay domino effect man gyapon action rex, mahal ang gatong. Pero why gyapon magsakap litian nila action din? Action rex? Why magsakap litian nila? Rakit action rex, gin patuman tuligad nila tong report ni action dyan pala. Kaya ang ila ganing nga economic class nga aircon kag hindi parehas lang 475. Kaya Ang nakasakay one way na, tuligad. one way 475. Oo. So balik ko 475. balik kag pakadto ka 950. Yan. Grabe na. Ang gasto mo pa plate, kaon dito. Siyempre, mapakapaminsan ang tao, mambal lang nga. Hindi na lang kumagkatoto kay kagasto Gani gid. man. Ikatatlo, Rex, ang pagsaka panaog sang inflation rate, kagang ikaapat, amo na ang climate change. Siyempre, hambal ni Sir Carbon sa tuod man, summer season, tani, subong mo. Ang iban nagapadulong na, iba nagabiyahe pakadto sa iban nga mga tourist destination sa Gani. Islas ang Panay o kundi rin man sa aton galing kay Gulpi na lang yung hinali na lang may mga bagyo nga nagainabot nga mo man kisa ang rason nga makancel ang biyahe nga hindi namin ang tempo ti alangan nga kalabanan gid mo pa beach gid mo ti mapa beach kay mo yang naga binagyo ti wala na lang ti amo na isa sa mga rason kung nga, due tayo lang sa gihapon ang biyahe nila. Kaysang una, 24 round trips ni. Ay, laging patigayon, subong, 4 na lang. Apat na lang subong. Pero ang apat niya, ano yung biyahe gani? Ang Ocean Jet lang sa Rex Kagwisam. Duwa lang ni? Duwa lang ni? Oo, duwa lang sila. Duha lang ka biyahe. Bali, 4 lang ka biyahe, duha ka round trip. Unlike yes ang before pandemic, nga galambot sila 23, 24 action rex ka biyahe. Gani? Aring ka ba yung action rex ang papahayag ni Mr. Frank Carpet? Yeah, luya ginamon implement. Pero ang problema, why hindi man kami ka 100%? Ara pa man lang kami sa mga 50% Japon. Despite nga ang amon trips is only 2 round trips. Oo. Versus ang almost mga 20 trips before the pandemic in 2019. We're doing na almost 20 trips a day ng tatlo, scrap, Iloilo, Bacolod. Today, duwa na lang kami ka-operate. Duwa-duwa lang, 4 lang, which is 4 over 20, that's only 1/5, 20%. Pero hindi pa naman mapuno. Dahil may na nga ara in place na siya. So anytime na magdagsa pasayro, ay available na kami nga espasyo para sa inyo. Balita gikan sa patrolang sa Isidro sa mga aksyon dito man sa Pinas, labuton ka sang among balita kag dito sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Naboso, Life Extension Super. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa Sa balita ni Aksyon na Ida Naboso, sa iluhan taning balita ni Aksyon na Dale Salazar, mapabakulod City Government Center kita. Ini may kang tanan sa duwa na lamang ka Bacolod Malls. Anong mga malls ni man? Sa syudad sa Bacolod, ang igapabilin nga mega vaccination or mga vaccination center guro umpisa sa April 1, mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex may sa mga pagtabago sa COVID-19 vaccination program sa Bacolod City, especially ng mga mega vaccination centers sa mall. Nga may Action Rex nga hindi na tanan ang mag-operate beginning April 1, 2022. Bangod magatutok ang syudad sa Bacolod, ang Bacolod DOC sa house-to-house vaccination sa mga asyenda. Kagkakurukan action na Rex, again confirm ni Dr. Chris Orongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, nga duwan na gidlam action Rex ka mga mall ang mag-operate bilang vaccination site. Amon siya ang SMX sa may SM City, hanggang ngayon lang mo sa Capitol Central. Ang mga Ayala itong isa, Action Dale? Action Rex. Ayala itong isa? Yes. Ayala kag SMX. Duman, previously, like ang mga City Mall City Mall Golden Field, City Mall Mandalagan, Robinson, Cagayan, nag-ooperate mo na sila on selected days sa by schedule. Pero tiyan mo na, ang hambal ni Dr. Chris Orongon nga mga vaccination site, kining mga mall like sa City Mall, Robinson, Cagayan, ang team direction Rex sa mga vaccinators iga-deploy sa mobile vaccine kag amo ni siya magapagulong sa mga kapurukan kag asyenda nga mag-conduct sang house-to-house vaccination. Nga doon nga nalambot naman sa syudad ang target population nga more than 100% naman ang vaccination rate sa Bacolod City Action Rex, pero may titilak sa gihapon ka mga individual ngati ang lagyo ka mga lugar rason ngati magatutok ang COVAC, ang EOC kag ang LGU sa mga hasyenda like sa mga Pilisa, Handumanan, Alangilad, Granada, Action Rex o kung mga remote areas. So, gintahan din yung Dr. Chris Orongon ngati amo ni ang luyag ni Mervin Ronaldia ang instruction sa ila is dapat mas mapalapit sa publiko yung COVID-19 vaccine na libre man kag bastante sa gihapon ang supply sa Bacolod City. Magluwas ni Action Rex may raman sang team nga deploy sa mga bulutuan like public o kung private man nga magakandak man sang pediatric vaccination from 5 to 11 years old and then 12 to 17 Nga years old. may klase na? So far, Action Rex, wala pa man kay so far 14 ka mga schools ang nag-apply for face-to-face. Tiway pa man galing signal sang DepEd, no? Yes, nag-await pa Action Rex ang final approval sa Department of Education. Kaya mo na may 14 na ka mga public school ang luyag na magbalik sa face-to-face classes, pero subject sa gihapon sa approval sang region sang DepEd Central Office Action Rex. Kagati mo na part sang plan sang city nga once mag-resume ang mga klase, tiyan mo na may deploy man nga mga mobile vaccine kag vaccination team sa mga bulutuan. Aring tinog ni Dr. Chris Orongon. Continue magyapon na aton nga mga mall and barangay, pero by April 1 ma-open na lang kita duwa ka mall. That's Ayala and SMX, ang SM. The rest of the malls like City Mall Golden Field, City Mall Mandalagan, Robinson, Cagayan, i-close kay i-deploy sila sa mga mobile vaccines. So ang mobile vaccines naton, may schedule sila per week, makadto sa mga purok sa kada barangay, sa mga asyenda para mag house to house, kag magkadto sa mga schools para mabakuna sa 5 to 11, kag sa mga 12 to 17 wala pa nabakunahan. Yes, amo na. Ito, wala mga problema. Mas mga taga-Filisa, Handumanan, Alangilad, because the barangay vaccination centers are still ongoing. So they open on a scheduled basis. But the Emergency Operations Center, upon the instruction of Mayor Bing, gin-emphasize niya na let's go down to the different barangays para at least mas mapalapit pagid ang bakuna sa Pumuluyo. Importante bang kung magpalapit ang bakuna sa mga Pumuluyo, wala pili aya?
Ako mag-reaction rin. Kalabanan sa mga Basta way pili. AstraZeneca. Importante na nga kung kapitan mati ari kita sa period sa eleksyon hindi ta na malikawan aksyon del mo nga ti mamalisyan bla sang ibanda nga kontrapartido ka nga barangay hindi ka pagsudlan sang team sang city pero sudlan ka gid So far, sula naman sa mga reklamo sa mga residente nga may mga amoy na ang mga instances or circumstansya. Pero ang City Action Rex so far, wala man sa nagapili kasi ang makunahan na. Kaya tiyang ilan sa report po, siya mga unvaccinated, like sa mga naging hamalaga, naguliyag nga man ang motorasyonan. Kaya ang bastante ang supply din natin sa COVID-19 vaccine. Especially ang brand ng AstraZeneca, nga muna siya ang ginbakaya. Sa Bacolod LGU, bastanting supply tayo subong aksyon del sa bakuna no bastante no. Yes, bastante. Kailangan siguro na nababot action rex ng mga sure vaccines para sa mga bata. Yung reformulated Pfizer vaccines. 5 to 11 years old, kasi ang 12 to 17, ang Pfizer ang ginatag sila ng action rex. Update, kabay tadikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action day sa mga ka-action, sabihin naman sa Pinas. Labiton ka sa hamon balita ka producer kasama tayo Pilipino. Ay, dali lang. So ko action rally. Action Dale? Action Dale? Action Dale? Dali lang. Daway na sa kwan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magkutuon ko ba siya tanik kaya manugabot ang adapted sang Bacolod kung anong say ni Mayor Evilio Lunardia partidre, no? Sige lang Okay lang. Okay na ko Okay na ko. Okay, kasadya nga sitwasyon Ay, porti, no? Sige lang Ayos, ang balita ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon Ninovia standby, no? Ayo. Nagayuhom ako. DTX 500 capsule anayo. Kinanglanta lang DTX 500 capsule kinanglanta maghubin-hubin bisan may edad na basta hubin-hubin lang. DTX 500 capsule ang DTX 500 capsule. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato. Serbisyo. Pagduantang balita ni Aksyon Marlon Genovea sa Kapitolyo Provincial, unang Human Milk Banko sa Negros Island ginbuksan sa Silay Hospital sining aga. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Genovea. Aksyon Mar. Action
Action Rex sa Malawig nga mga tinuig na tuman gid man asang sila hospital ako na Teresita L. Halandoni Provincial Hospital nga ila sila kinahandom nga maka pahamtang sang kaugalingon nga human milk bank. Botsalingon daw storage siya sang gatas halin sa Iloy, halin sa lawas gid sang Iloy Action Rex. Ano na yung mga imported nga mga milk ni? Order lang ni? Hindi diri lang sa mga nagabunag la. Okay. Oh. Bali breast milk ini siya, no? Serbisya nga storage sa room na kung sinong luyag nga kinahanglan sa may kantuan sila sa gida, no? Nga sila yung hospital bangod isa Action Rex sa mga hospital diri sa Negros Occidental nga may pinakadamo nga Iloy nga nagabunag sang lapsag. Wala pa ang ining human milk bank ang nagakatabo dara sa may sila hospital suno kay Chief of Hospital Dr. Mary Ann Maestral naga-share Action Rex, naga-share lang ang mga Iloy. Kay ang Iloy Action Rex ang kaisa may ara Iloy nga gusto magpa-breast milk hamal ni Dr. Maestral pero chutay ang iya gatas. Pero naman Iloy nga gasolubra ang gatas. No? Kung sino to ang luyag, ang kulang i-share ang gatas siya sa luyag ipadidion. Pero sa milk bank na makadtuan ay? Subong way pa naman sa nakastore. Way pa man sa nakastore Action Rex kay ginplastar pa lang ang kwarto. Kay kuan nagbulig de ang ining Rotary Metro Bacolod. Ang Rotary Metro Bacolod among nagdonar sang freezer storage unit. Ang pasteurization machine, no? Dapat pasteurized milk, no? Ang makuha mo dira botselingon, sure gin pa siguro siya nga safe kag layo kag hilway siya sa ginatawag nga bakterya. So sa sunod sa nasod nga adlaw, posible na nga makastore na ang sa hospital sang saning breast milk sa mga nagabunag dira nga mga Iloy. Mga puno man gali katuig ning hulat sang sila hospital sa ning plano nila ni kay sa iban nga mga private hospital Action Rex suno kay Dr. Maestral amo man gina problema nila. May ara gani hambal ni Dr. Maestral nga isa ka pantog kag may sarang-sarang bala nga pamilya diri sa Bacolod City na konsumo sang breast milk pero dito pa sa Gakantos may Metro Manila, no? Kaya sa Metro Manila dito sa may Dr. Jose Pavilla Memorial Hospital may ato man to nga breast milk bank, human milk bank. Iloilo City may araman dara kuno sa may Mandurriao, no? Human milk bank man. Dari sa Negros Island, isla sa Negros, amoni ang una nga human milk bank. Wala sa problema sa mga indigent o kung mga pigado nga pasyente pangod libre ini kag wala kamo sa dapat nga pagabayran. Ari si Doktora Mary Ann Maestral. For a long time, we waited for this to come, no? We lobbied for it for almost mga 10 years na. But it's so difficult to get. So here comes the Rotary who offered to install it to us, install it in Teresita. So what it does is kadamo sa mga nanay na sobra ang gatas, but damo man ang nanay na kulang ang gatas. Since ang Teresita isa sa pinakadamo na pasyente, no, sa nagbata, maka-offer gid sila kay diri without the milk bank, diri mismo nagabuligay sila mo may mga nanay nga wala gatas, ang mga nanay na damo gatas nagapalidig sa mga babies nila. So makabulig gid ina kun bank naton ang mga milk and then
ang makabenefit gid sining todo gid sa mga premature namon na pasyente na kung breast milk ang mahatag, mas dako ang tsansa sa bata masalbar. With me is Dr. Alojado who can attest na even sa private kamo nang amon problema. Maybe no sa indigents niya definitely this will be free. And of course sa Teresita Halandoni patients and the other patients of the other government hospitals. But since the milk bank we have to run on we need to use minimum may mga suludan kita nga kinanglan ng baklon, inaiyaguro ang na lang ng paulian sa private pero sa indigents wala niya. Ang Chief of Hospital sang Silay si Dr. Mary Ann Maestral. Report ikan sa Capital Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Herovaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, laputon ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia. Salamat gid gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang mga ka-aksyon na standbayan ay sa report na aksyon na Brian Morden kagbalik report na aksyon na Eden Aboso sa BCPO plus ang atong sining mga out-of-town reporters. Mighty siya na kulang balang The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Henovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas na Sige, taligid lang mga ka-aksyon na sandayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige man amyaw tanay kay Jerry T. Ayon, may lang nga pagpamati, mayong udto, Action Rex, mayo lang nga pagpamati sa akon nanay nga si Lilia T. Ayon, dara sa barangay Nagasi, La Carlota. Ga-monitor lang kami sa FBA, sa sports office dari sa La Carlota. Okay, sige, tara. Salamat gid Sir Jerry T. Ayon. Thank you gid Sir Jerry. Edward Tahunes, may lang nga pagpamati sa proxery sa barangay Uringao, no? Edward Tahunes. And Lunila Tarusan, may lang pag-monitor. Mike Jan Samuel Diseba, ga-monitor sa Moises Padilla. Marilo Travilla Catinoy, Donald Cabasag, kay Mrs. Leia Cabasag, no? Novi Magapan, sa Pandanon DSB, may lang pag-monitor Rosalina Arellano Espadero. Rosalina Arellano Espadero. And Barkit Tribe, salamat gida. Nabasa tanan ni kay nang kay Barkit Tribe damo ka message mo ba? Maria Leia Marabayles Panaglorioso. Okay. MGS Candido Hildore. Mario Olvido Acuesa sa Senda Lugway dira, no? Gatamiyaw lang si Mario Olvido Acuesa. Taga Senda Lugway. Fred Robaton, may lang nga pagpamati, Fred Robaton. Georgia Gargasiran, mainit nga mahangin nga udto gani man. Madam Georgia Gargasiran, salamat gid Madam Georgia. Stephen Santillan, ba pwerte salamat gid Thank you, pasut out lang da sa mga taga Barangay Purisima Manapla monitor ko di sa Kainta. Salamat gid Stephen Santillan, kamusta ka dirato? Thank you gid Cathy Ver, salamat gid. Gianre Sisiol, Ray Benitez, salamat gid sa 50 stars nga ginpadala, no? From Auckland, New Zealand. Si Lester Ray Benitez. Lorna Diligencia from Cadiz City. Salamat gid, no? Ayos. Dali lang ba may nabilin ta di Blau. Dennis Richard Tiboroma, salamat gid. Janilo Sansino, salamat gid sa Panyaga. Ay, portia. Sige, dali gid lang mga kaksyon. Standby ay. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labing importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Balita. Banat, bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong siling nga pangalagad, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, Mapa Negros Occidental Provincial Police Office sa nakita, no? Ini may kang tanan sa sunod-sunod nga encounter sa sunod sang Himaylan. Ginaimbestigahan na kung may angot sa eleksyon o kung wala. Ini mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Action na Rex ginapaimbestigahan na subong sang Negros Occidental Police Provincial Office or NOCPO ang sunod-sunod iyang encuentro o encounter nga nagaluntad sa syudad sang Himamaylan. Sunod rin sa NOCPO spokeswoman nga si Police Lieutenant Abigail Donasco, may ginpalibot na action Rex nga mga intel operatives sa nasabit nga lugar. Agod ibaloon kung inibalang pagpanaog sining grupo sa ginatudlo NPA may angot na sa nagahinapit yang eleksyon. Dugang padri ni Donasco kung mapamatud-an nga may ara sang angot ini sa eleksyon, pakamayuhon Action Rex nga magduga o magbutang sang dugang nga mga kapulisan sa nasambit nga lugar agod matigayon ang katawhayan sang parabuton iyang eleksyon dira sa syudad sang Himamaylan. Pero subong suno kay Donasco daw wala pagidman Action Rex ang resulta pa ang investigation. Plus the fact ang mga pila palang kadlaw na kaligad atong nasambit nga enkwentro. The same man Action Rex dito sa area sang Kabankalan kag syudad sa Sipalay nga may ara sang mga bakho nga pinangsunog apisar nga ato klaro nga pribado gid man ang tagiya sa to kag inang ginahambal diri nga nagapangayo sang extortion money abi ang kabangdanan sa pagpangsunog but suno kay Donasco daw sige ng pangsunog dito sa ambot ko nanon ni kung revolutionary tax gin maning ginademand nila daw nagkaligad tong adlaw tong syudad sa Himamaylan black kag syudad sa Sipalay nga bakho to kag Kabangkalan Black Sobray. Yes, Action Rex una tong sa Kabangkalan tapos Sipalay naman. Gani? Tagang nagakadto nga mga tao hindi magnubo sa tag 30 kabilog Action Rex mo. 30 to 50. Tapos armado, Poblao, armado. Ang bali Donasco sa kinibestigahan gina kon may angot sa eleksyon pero suno sila daw malayo ban kiti private gid man tagiya sang sina nga mga kagamitan abi pero tanan ina ginahatagan nila sang attention Action Rex. Nagapati si Donasco diri nga ining pagpulupanaog diri sang NPA sa syudad or malapit na sa syudad kag mga banwa posible nga gutom na gid sila didto sa babaw sang bukid. Rason nga tinagpanaog sila mo nagaling kay ang kapulisan kag Philippine Army wala man niya nagapahimuyong kaginabantayan man sila para sa benepisyo sang publiko. Ari si Donasco angot sini. Pag wala na po silang makain, no? Gagawa po sila ng paraan, foundered area, bababa po sila sa white areas. And yun, magpapansin po sila sa atin. Ito po ang trabaho ng ating intelligence to verify, no? And siyempre, i-categorize natin itong possible existence ng other private armed groups pa or mga NPAs on that area. But as of now, Sir Brian, wala pa po tayong conclusion regarding that matter. So, pero magano may plano na dagdagan pa yung PNP doon sa area, most likely na darating yung election? Meron naman po tayong sinasabi ko nga po na dadaan po ito sa evaluation, sa delisting or listing, and yun po ay trabaho ng ating intelligence community. And pag binigyan po nila tayo ng info, no, that Himamaylan will be placed in red category, and kung palalagyan din po ng additional personnel, that is the time
na gagawin natin yan, Sir Brian. But as of now, as of this moment, as of today, wala pa naman pong any instruction or changes of the classification natin. Now, when it comes to the orange, yellow, orange, and red, no, or ating election advance. Ang porsyon sa palayag ni Donasco Action Rex, madumduman sang Sabado, may enkwentro naman to sa din nagkalahat mo mag-utod ato Action Rex mo. Si Arnold to sa Banal, kag 41 anyos, kag si Jason sa Banal. 30 anyos ini. Ito ginigar man to sa NPA. Ito hindi man to nila NPA. Kuno to? Hindi man to nila membro. Ambal gina isang pamilya to, mangunguma ini sila. Oo. Ang unang ambal nila to. Kambot lang sa Rex kay may man na-recover man ang Philippine Army sa lugar. May mga generator, may mga subversive nga mga dokumento. May kung ano-ano na mga damo nga mga cellphones, ano? We don't tell lang kung magapasaka kaso dring pamilya. Kay kahapon natawagan na to nabi ang Himamaylan PNP si Police Lieutenant Colonel Humukan. Way pa siya sang konkreto gid nga detalye Action Rex. Kay kung tani nga mangkot kita kung nahambal man lang pamilya nga in NPA or magapasaka sila blasang kaso o kung hindi sa mga natungdan nga akatapo sang trupa sang gobyerno Action Rex. Pagkaronan ko ng balita kay dito sa syudad sa Escalante, may gintiro man to sang riding in tandem, 50 anyos ni patay gini Action Rex. Broad daylight tayo niyo sa may sitio Amparo, Barangay Mabini. Ang biktima diri si Wilfredo Torno, taga sitio Bagabugas, Barangay Balintawak, Escalante, Action Rex, ano? So, kumpletohon kami detalye karon para sa benepisyo ng aton kahapon sang hapon Action Rex. Medyo malayo-layo ning kwan ning lugar. Kag may posible nga sinilang nina report sa kapulisan Action Rex. Aral na sa proper. Ining bugas? Oo. Before ka sa proper, aral na sa may city hall nila nga Bagobla. Okay. Sige, kikuan ko na karon Action Rex kung anong kompleto pag isa ka detalye, pero may advance kita litrato na dawat dito gahamngangon ining pobre nga nakangkon sang madamo nga pilas. Kag naka-recover diri ang kapulisan sang 7 ka fired nga cartridges cases sang 45 kalibre nga almas luphang Action Rex. Mga balita gikan sa Nokpo Action Brian mo din nag-report mga kaksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Kay Mario Bacauco Irad, may lang pagpamati. Christine Minyes Villalobos, may lang pag-monitor kag Pelton Lepora. Dira sa pamilya Silos kuno sa barangay Villamonte ga-monitor siya sa Pasay City si Pelton Lepora. Ayos, kadtuan tanang balita ni aksyon na idinaboso sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa isa ka kandidato kuno sa Bacolod nagpangabay sang security detail sa Bacolod City Police Office. Sino ning kandidato ni? Action na din? Action Rex, gin-confirma ni BCPO Chief Operations Lieutenant Lester Liada nga may arasang isa ka kandidato diri sa syudad sang Bacolod ang nagpangabay sang security detail sa Bacolod City Police Office. So galing kay ang letter nga ginpasa Action Rex, syempre ginpaagi pa Manila sa Police Regional Office 6. Subong man ang Police Regional Office 6, amo naman ang magapasa dito naman sa Krame sa sining request. Wala pa may baluan kung saan oy na maprobahan given nga tanan nga mga request sa police detail Action Rex
dito kana ginapa-aprobahan sa krame ti base kanamo to sang papilan ko no. Kasi napintalan pa to nga napintalan ti wala pa sila kabalo kung saan o ina mahatag nga security details. Sino nga kandidato ni? Hindi lang nanay ko ni election Rex pag ipabalo kay ti wala pa man approval kag ti iutik ko lang karon sa imo. Pero ga papili anong posisyon? Ga papili alkalde action Rex. Mayor ati duwa man lang ga papili mayor di mo. Oh, ti at least curious lang yapo na wala tayo na naging ngalanan kay ti hindi pa man pwede kay ato pa ang request sa national headquarters. Ti ambal ni Sir Liada usually ang aprobado sang COMELEC duha lang wala ka mga security detail kag may ginasunod man na silang nga basihan sa pag-aproba muna kung delikado gid kabuhi sang nasambit nga mayor or nasambit nga vice mayor or nasambit nga konsehal o kung nasambit nga congressman. Depende action direct sa mga rason bala kag basihan nga yatag Manila or kin-type dito sa kinpangabay nila nga letter. Ti hambal ni Liada hibaloon na nila kay ti once na magpapanaog na ng order amo na na din action direct puhaan sa ila sa DCPO sang pwede ihimuon security details. Kung aprobahan. Kung aprobahan. Oo, okay. Harapan mo na sa subject sa verification nila nga nag-request sa security details kung bala kinanglan gid man nga butangan sa security. Correct, action Rex. Kagati March 22 pa lang man to nila ginpasa. Wala pa may wala. Nagsugod naman ang campaign ta sa lokal ano ning pag-approve nila man before or after na nanong kwan man? Amo nang wala gid action Rex ang patod nga sabat si Sir Liada kay ti ang krami na natong ma-decide. Kung after na nila election aprobahan na noon pala niya sang kandidato yaman. Correct. Oo. Tigaling kay ti basi hingagawan man kun action Rex ang krami kay kabalo man silang election period na subong kag basi isa-isa kag gina-check nila mait action Rex mo hindi man na sila nga kapataka lang yun aproba nga basi ti mamalisyahan man sila knowing a political daan niya nga aton sining kapulisan gatuman lang sila sang ila sining trabaho nga protektahan ang kung sino man ang nagapangabay sang ila sining serbisyo kag proteksyon aring kabayin sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Lester Liada. Nang actually may ara kita ginpadala ta na to sa national headquarters na sa kanto may request pila ka bilog sir duwa lang man ang gina-allowed sa comment bali then amo na gin course to sa aton regional director kadto sa aton nga chief PNP PRO 6 pa sir tapos krame ay nang last week sang 22 na ang target date namon na 22 na amon gin pa-submit ang Kaya mo to action direct balaan ta lang na kay hambal ni Sir Liada mahambal lang man na sila kag babalaan ta man na eventually kung naaprubahan kag kung sino ina nga kandidato ang nagpangabay man sang security detail gikan sa Bacolod City Police Office. Sige klaro ya lang bisan sino ang kandidato magluyag pwede lang gid kapadala sa ila. Letter. Importante mag-agisen sakto nga proseso. Correct, action kagang pulis tagaman naman ti obra man sang pulis na mag-provide sang security but kinanglan nara sa insaktong pamagid lang. Oo, para wala lang bala malisya bala kung ano-ano naman yung mga issue ang magwa. May convert din action din why na kinanglan security detail na iya. Thank you, Idgalit, sa tanan yung mga nag-greet sa akon. Salamat! Ang tanan nga nag-greet, ang tanan nga kung may nagdulong ka mo, ipasaka nyo pa di ari lang ko di Ari lang kami di open-minded. Kami di. Gani Pero salamat gida sa tanan nga nagpalambot sila. Ay, pamangkot, ikapila mo ko, no? Ika-26. 26 na? 26. Ate, okay Okay, bata pa. Okay, action direct balita gikan sa Bacolod City Police Office, action ibinabo sa mga ka-action need ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, birthday girl. Baupertia si Akson Eden Abuso. Thank you kay Akson Eden Abuso sa Panyaga. Ay, puerti. Grabe, no? Life extension na vitamin D3, anak. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, Mga balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters sa iluhantang balita ni Akson Roger Gote mapakadis City anay kita, no? Tricycle driver nga nalakpan sa may bus operation. Galayon nga ginpasakaan sang kaso. Yaring kaundan sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex, ginapatigay karon ang pagpasakat sang kaso sa isa ka tricycle driver nga dapat sa bypass operation last 20 tak na sang hapon. Kahapon sa bahin sang public cemetery sa barangay Kanduhaan, siyudad sa Cadiz. Ang ginakop nga si Daniel de la Peña y Cernal, 27 anyos, kag residente ini sa Hacienda San Jose sa barangay Mabini. Suro sa report nga tiang iya sidikan transaksyon nga surveyor nga pulis. Dito ang iya sidi nga hatag nga description o kon location nga sa diin sila magdahuan lang sang ila sini transaksyon nga droga. Amoy na nga kalayo katama sang barangay Mabini, pero dito pa sa barangay Kaduhaan ang operation. Natigay raman nga makuha ang 7 ka sasation Cebu. Sa diin, ini siya ang may pedalom naman sa crime lab kag ari ng resulta sa bagay nga i-presentar na ini sa fiscal sa pag-file sa kaso in quiz. Ang 7 ka sasation Cebu lakip diri ang bypass item. Coverman ang 500 piso bill, 5 ka pesos nga papel nga kwarta nga gigamit nga bypass money sang pusher buyer nga pulis. Suro sa Station Drug Enforcement Team sa pagpamuro ni Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna, kara sa iya sining street level target ining persona si Daniel de la Peña. Apang ini siya ang nakaagi naman sa tudakop kag nag-avail na sang plea bargaining agreement. Sa karon ini siya ang yara pa sa fiscal agod na ipatigayon ang pagpasaka sang kaso batok kini sa iya sa Section 5 ang pagbaligya sang illegal drugs sa Section 11 ang posisyon sang illegal nga druga. Report kika sa siyudad sa Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti Mega Report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluhanta si Akson Nelson Patinio. 79 Taybiho may namonitor nga nagapanguliktas ang revolutionary taxes na dito sa Northern Negros ni mga kakso, no? Sa unang distrito hibaloon tabi kay may namonitor na sila kuno. Yaring kauda sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Yes, Action Rex sa 79 Infantry Battalion may namonitor nga may nagapangulikta sang revolutionary tax o taxes sa mga pumuluyo nga ginakatuan sa mga rebelde.
Ginpahayag ni 79th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel J.J. Habines nga may na-intercept sila nga grupo nga nagapatigayon sang pagpangulikta sang revolutionary taxes apang wala giningadlan ang mga ini kung sino nga grupo. Yaman ginpasiguro ang maid-id nga pagmonitor sa amo nga grupo nga naga-operate sa Banwa sang Tubuso, Escalante kag Calatrava. Damlag pa nga nagpatigayon ang mga otoridad sang condemnation rally bilang pangkondenar sa mga rebelde nga grupo kag ang ila pagpatigayon sang recruitment sa mga kabataan nga ginhiwat sa ginahimo sa barangay Hilubang sakop sa Banwa sang Calatrava. Kasunod ang pagsunog sang ila sini nga mga bandera sa covered court sang nasambit nga barangay. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Nelson Patinio makabulig sa constipation. Balukag. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 26 ang aton oras dahil sa ato sining pangalagad mga kaaksyon, no? Sa kay Henry Lee Franco, may lang pamati Henry Lee Franco, no? Kag sa pamilya Franco ga monitor dira sa siyudad sang La Carlota kay Luli Yanson, may lang pamati, no? And Janie Solgon, siling niya, wala gid, okay, si Action Eden, kung wala gid nagmuno kapon nga birthday, gali. Okay, happy birthday, alin sa kay Jane Solgon, no? And April Joy V. Gaston, may lang pamati man, kag thank you, no? Happy birthday kuno kay Action Eden Abuso, mga ka-aksyon, no? Sige, ayos. Kag sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto ang kampanyahan ay porte, no? Sa wala kag to may mga endorsement actually nga natabo na like sining panibag-o nga sitwasyon, no? Ining kumbla isa ka partido nga ti ara naman nagsuporta sa grupo ni Presidential Marcos kag ni Sara Duterte, no? Ti ang kuha naman ang update politika tara, no? Damo gid mga balita subong daw pamulitika lang tanan, no? Daway kapilian, no? Sige lang good luck lang sa mga kandidato. Way gid problema na basta bakas lang, importante gabakas lang ang mga kandidato kay kung magpatumbaya kagani magkampanya sa mga hilit-hilit na kung pawala lang ang kampanya mo ay gid na, no? Pero kung nagkampanya ka sang tulid kag sige lang libot mo man ati may palabuton kagid may intindihan ka sang publiko kung ano ang ginapakig-away mo, mga kaaksyon, no? Kag ti ang ginalantaw sa halos kalabanan nga ti maka-perform ka, maka-deliver ka sa palabuton nga kinanglanon nila ang imo sining bulig. Pero ti kung nagkampanya ka nga ti daw para lang sa imo man kaugalingon, ambot kung may kandidato nga nagkampanya para lang sa kaugalingon niya, daw wala man siguro daw halos tanan siguro nagkampanya ini para sa mga katawhan, no? Sa mga pumuluyo nga nasakupan mga kaaksyon sang ila sining mga lugar, no? Dire ka man sa Bacolod or sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Marusadya-sadya na ilabi ng mga lugar nga may mga kaengkwentro sa politikabla, inang may mga kaengkwentro yang kabudlay kung kaisa ang maghabuyanay blas ang mga tinaga, mga daw hindi mo maintindihan nga mga pang plataporma di gobyerno, kontrabla partido ang manami dire kung taning tiplastar ka lang sang imo sining plano kung ikaw ang pilion nila sa palabuton ng eleksyon. Manti ari na kita sa politika nga season mo, bisan din ka lang magkadto, politika ang ginaistoryahan, no? Ay, puwerte. Sige si Sir Hill Javier tamyaw lang sang happy birthday ko kay Action Eden Abuso. Hill Javier, thank you gid sir, no? Salamat gid. Alang-alang nito sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon, sining bahin mapag-goodbye na kita mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa ato sining pangalagad. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dili gid lamang manugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio.